Coincidence ba nga same og answer niya, same sila correct answer, same po sila wrong answer. What is the true? Is it nagkapihay mo duha wala? Sang nakita ko ning video. Nakita ko ning bag-o nga video. Wala akong gid napunggan nga maghimo sa akong reaction kay nga natabo ni sa akon sang college ko. Tuod, natabo ni sa akon so personal experience ko ini sang college ko. Istoryahan ka mo medyo malawig ng istorya ha. Sa college ko nagakuha ako test sa among taxation nga exam, midterm. Halos sa elementary, high school, college, just ko walwalan ko yan. Baan ko yung kaayo. Amo na permi ko nagapahamak. Permi nagapahamak kapit ng nanay tatay ko kung napatawag sa eskwelahan. Tugod sang baba ko. So naga-test na, sabta naga-fill out ng information. Kami yellow booklet, kami nagakuha sang test. Fill out sang name, course, number, amo ni. Gapakipag-chismisan ko sa classmate ko sa likod. Sabta nga sulat, iti wala ko man test. Sulat-sulat chismis, sulat-sulat chismis. Ba, pagtanga ko, si ma'am, parang istubangan ko. Damo na siya pang magipang-hambal nga, ano kagapanunod, amo na damo na siya sang hambal, gawarak ng baba ni ma'am. Tapos, simple lang mo yun. Gimutang niya 0 ang booklet ko. Sa nakita ko, doon ang instatwa ko, wala ako giho. Sa ka-oras, wala ako gagiho. Wala ako nakakuha sa test. Sa nag-bell, gipapasa ang test papers. Hambalya. Hindi na papel mo, hindi ka mag-pass. Sabi ko, 0 na ko. Ano pa i-pass ko? Budlagan sa mga. Istorya nga mo, maestro. Balik ka na si sir. Sabi ni sir, since 0 ka sa midterm, dapat 90 plus ang kwaonin mo sa finals. Kaya ako man, magtuon man ako. Baka tuon naman ni. Sa finals, 97 ang score ko. 3 ang grado ko sa taxation. Ano nakuha ko? Dito ko nabalaan nga may kaalaman gali ako. Basta kalkalon ko lang. Gani ma'am, di puta. Salamat sa inyo. Salamat sa kaganda mo. Gani, pag inupipipi, pungko plus sir pamati. Kaysa bunga punto por punto. Si ma'am ko, waswasan ko. Una nga punto. Malain mag-cheat. Malain manunod. Hindi ina maayo. Pero dapat istoryahon mo sila in private. Private, hindi ipapublic ko. Kadamo na sa obra mo, maestra. Ginagawan mo pa role ang guidance ninyo. Taling ipadala mo to sila. Ginpalaygayan kung anong maayo nga himuon sa ila. Di ba? Amo na nakasimple. Hindi nga, patindugon mo sila. Tawagon ang mga apelido nila, pakahuyan sa bilog na klase. Tapos gin-broadcast mo pa sa TikTok. Kundi mas nahuyan sila. Di sila ginako nila nga may sala sila, nga nanunod sila. Di kuya, wala kuya nanunod. Gahod lang kuya, pero 0 ako tungod sang bilat ibay ko nga maestra. Kaduha ka punto. Tan isang nagatest sila, naglabot ka. Din isa-isa mo sila bantay sarado para hindi makapanunod. Diba sila nagatest sila, hala kami niya ka TikTok na tunto ka. Sabi ko mga estudyante, hindi pwede magdala telepono sa klase. Hindi pwede ka gamit ang cellphone while nagaklase. Pero ikaw nga maestra, gin-live broadcast nyo ang klase ni mo. Believe ko Pasalamat na lang ko. Wala pa TikTok sang time ko. Bakit kumyara na? Basi, nagsikat kami sang maestra ko. Kay man, nayaw-yawan ako sang maestra ko nga lilintian. Katatlo nga punto. Sa mga bata nga nagakalahuyan sa klase, makarelate gid ko, personally makarelate gid ako. Gani ang pagpakahuya sa aton, gamiton naton para mangin makugsog kita, mangin mabaskog kita. Magtuon, magtutom, magpaninguha para mangin maayo ang aton buwas damlag. Ining aton mga maestra, dapat niya pasalamatan naton para sa guidance, para sa knowledge nga ginhatag nila sa aton. Pinaka-importante sa tanan, hindi gagid magtanom sang kalain sang buot o kondomot sa imo nga maestra. Kaya ti maayo sila. Pero sa mga malain, parehas kay ma'am, nga wala man ako nag-cheat, imutangan ko 0. Mayo di po, ma'am. Hindi ko magdumot sa imo, pero hindi tagay kaya pagkalimtan.